Sa Good Vibes, mga manunudlo kag mga estudyante gikan sa Bacolod City ang nagpadala sang supply sang tubig sa Sipalay City. Nagbiyahe pa si Palay ang pila ka mga manunudlo sang St. Joseph School Lasal agud lang mapalabot ang ginatos nga supply sang bottled water kag mga relief goods sa mga nahalitan sang bagyo. Bisan paano, napayuhom nila ang mga residente antes ang adlaw sang Paskwa. Sa ila pagbalik sa Bacolod, liwat sila nga nagpangtipon sa mga empty plastic bottles nga gikan sa mga estudyante. Kapartner nila ang isa ka water refilling station sang ila kaupod nga maestra nga libre nga naga-refill sang tubig. Duga nga isa ka gatos nga taga 1 liter ang ila natala na ipanagtag sa pila pa ka mga banwa kag syudad sa sur nga bahin sang probinsya. Ginakalipay man sang grupo nga may pila pa ka mga kolehiyo ang nagatipon man sang linibo nga water bottles para idugang bulig sa mga nahalitan sang bagyo.